Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:03, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Andes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, sinar na kita sang panahon na hibaloon tang panahon ta while nga naga-approach kita no sa pagsaulog sang 2021 nga bagong tuig mga ka-aksyon. We have on the line Sir Dave Cuahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, advance happy new year. May gabi. Yes, Sir Bry. Advance Happy New Year man sa imo kag sa tanan tagpalamati sa sining istasyon mayong gabi no. So yaring aton lakat sang panahon, Disyembre 31 tuig 2020. Till end sang frontal system ang nagaapekto sa Southern Luzon, samtang Northeast monsoon nagaapekto naman sa Northern kag Central Luzon. Ang Bicol Region kag Kalayaan Island makaagom sa magalumo na kalangitan, inipugapdan sang laptang pagtupa sang ulan tugas ang tail end sang frontal system. Ang Calabarzon, Western Visayas, Eastern Visayas, kagiban nga bahin sang Mimaropa, makaagom naman sa magalumo na kalangitan, kagidipkopdan man sang laptang pagtupa sang ulan, tugaman sang tail end sang frontal system. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, kag Aurora, makaagom sa magalumo na kalangitan, kagidipkopdan sang light rains, tuga naman niya sang northeast monsoon. Metro Manila, Ilocos Region, kag iban nga bahin sa Central Luzon, ilaki pa ng Mindanao kag Central Visayas, makaagom sa kasarangan nga panahon, los malagi nga pagumguom, kag ginipugupdan sa naligwid nga pagtupa sang ulan, dalan man niya sang northeast monsoon. Negros Occidental, gitna syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya man sang kasarangan tubtub magulugal-umo na kalangitan, kag ginipugupdan sang laptang nga pagtupa sang ulan. Sarangan tubtob may malagi nga pagmulamados ng huyop sang hangin nagikan sa laminan na silangan, padayon nga nag-influensya sa kabugasan sang probinsya. Ang kadagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob, makanay-kanay. Dave Cuahaw sang Provincial Disaster Management Program. Good evening, Sir Bry. Sir Dave, din ka bang New Year, dira man?
dire, duty ko. Wow, Bato pagwa ko. Grabe. Straight ni, straight. Sige lang, bawi lang Sir Dave, ano? Gani man. Sige. Sir Dave, salamat, Ged. Merry Christmas. Happy New Year again. Happy New Year man, Sir Bry. Kagmay gabi sila. Salamat, sir. Sige, actually, ang iban nga lugar sa siring nga mga tinion mga kaaksyon dito sa Cagayan, Apayao, nagabinaha to sa ila Action Oliver, no? Dito sa ilang lugar, mo na, no? Maning maga-saulog pa kung tani kita sang kwa, no? Maga-saulog kita sang New Year, karon dugay-dugay, pero sa ila to, medyo panag-ato sila ka nagalangoy-langoy sa kwan, ho? Sa Cagayan, kag Apayao mga kaaksyon. Dulot inasang frontal system again mention na walago ni Sir Dave Kuaha mga kaaksyon. Sige. Anyways, la city signs, hindi kompletong gabita kung wagita pangamuyo ha. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la City Nuway vinasubong nga adlaw. Yari kita sa Webes. Katapusan nga adlaw sa bulan sa Disyembre kag tuig 2020. December 31, 2020 mga kaaksyon. Pila na gid lamang ka oras 2021 na ipangbilin tatanan ang mga kabudlayan, mga bad experience naton sa 2020. Dalonta ang maayo nga pangabuhi kag sitwasyon sa 2021 mga kaaksyon. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Sa balita, sa aksyon. Kita ang number 1 karon diri sa Bacolod kag Negros Occidental sa pinaka recently gidamang Pulse Asia Survey, Nielsen Survey mga kaaksyon, Bacolod or Aksyon Radyo Bacolod number 1. Salamat gid.
Bukas ng aton sa Facebook page pagya sa aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa YouTube kag Twitter account mga ka-aksyon. Tonight, medyo light lang aton sini nga pagpangalagad. Yano-yano lang kita mga ka-aksyon kay masaulog kita sang bagong tuig karon dugi-dugay. Kag sa aton sini nga mga utod ginaga-monitor sa sinima tinion, bukas kita sang inyo sini nga live greetings karon dugi-dugay. Basi willing lang kamo, way man ko gidya nag-kwandra sa inyo, pero kung gusto nyo nga mag-greet live via sa aton sini nga program tonight, aring numero, no? Panawag lang kamo sa 0963 757 0874. Suliton ko 0963-7570-874. Tawag lang ka muna kung gusto niyo mag-greet live sa inyo sining nga pamilya, loved ones, tanan-tanan, nga kakilala, mga friends ninyo, tawag lang kay amumahon tanag karon dugay-dugay or sa 434-3861. 434-3861 mga ka-aksyon. Action Firing Line. Panawag lang ka muna. Kag sa mga nagalantaw live karon sa Facebook naton, kadto lang sa comment section kay basahon tagi na isa-isa karon mga ka-aksyon. Kag hindi man pagkalimti ang pag-share dira sa aton sini nga pagpangalagad sa mga gabi kay updan kita sa aton sini nga patrol. Reporter with Action Eden Aboso plus sa mga aton interviews tonight nga may connection tanan sa saulog naton sining bagong tuig karon dugay-dugay mga ka-aksyon. Action Firing Line. Action Brian Borden. Action Firing Line. On board na, Tubdoblas 9 ang takna sining gabi. Set back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balko light lang ang pagpangalagad ta pero di pwede nga munohon tagi niyo. Sa Calatrava to kagapon may isa ka lalaki nga ginluthang bauti patay gid. Ang mga tagluthang way panimakilala ti masubo ni sa bahin sang pamilya nga maga sa ulog kakontani sa imo sini bagong tuig nga mga lipay ti silaya ara sa kalisod mga kaksyon. Action Firing Line. Kag diri sa Bacolod i-replay ko karon gamaya, no? Kuni nagligad to nga semana nga panawagan kita halin sa police, ang police station number 7. Gin-interview man nato ng Iloy ni Prince Joaquin Relatos. Amo ni ang nabungguan patay sakay sa tricycle binungguan kag napatay dira sa may Mount Carmel dira highway sang Alihis mga kaksyon. Tikway ito nagsungka ang driver mo pero nagsungka na gid siya hindi kay pick up kundi Innova mga kaksyon. Dugay lang siya kabalo no. Di ka gid di ka gid matingala nga may gupi ang ulo sang salakyan mo. Action Firing Line. Tapos napakayo mo na. Doon di kagidyak balo nga ding ninesangit. do kabaho. Action Firing Line. Anyway, salamat gid kinagsungka ni sa kapulisan tiga Hilibion kay nang Iloy, no? Sang aga kay na interview na Action Artay Hupon, eksklusibo diri sa Action Radio Bacolod. Pabati ko sa inyo karon kay para may ideya man kabuda, no? Sa iban nga balita baka-aksyon diri sa Bacolod tinagapangita na aton sining gobyerno lokal sang ginatawag vaccination center mga ka-aksyon. Nga vaccination center kaya Bacolod magabakal man sang vaccine for COVID-19 sa masunod nga tuig kon maplastar na tanan. So dapat may aragid sang lugar nga dira patigayonon ang vaccination, ang pag-vaccine mga ka-aksyon sa mga utod naton. Action Firing Line. Kag I understand sa probinsya sang Negros Occidental matinguha kag magabakal man. Hindi na pagsuluhon sa national government iya ang pagbakal sang vaccine kundi ang katagsa ka mga LGUs dapat magprekurar man para makabenepisyo ang tanan-tanan mga ka-aksyon. Action Firing Line. Speaking of a new year, way ginapanugot ang paggutok-gutok. Although nga we have a designated area diri sa Bacolod sa 66 ini ka lugar Action Oliver nga pwede ka to kapabuto or palupok sa mga gabi. May ara ya sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental nga may ara sang fireworks display mga ka-aksyon. Pero gina-prohibit ang pagpadulong sa mga tao kay ini-live nila sa ila sila nga Facebook page mga ka-aksyon. Action Firing Line. Di ka mamagkadto sa inyo sila nga plaza publika kung naga-monitor ka mo sinima tiniyon dira lang ka mo sa inyo balay
Lantaw lang mo sa Facebook nyo. Ti kun way kay mo yasang data dara kon wifi, panilag ka na lang sa mga lupok-lupok. Action firing line. Amo na lang ang himuon nyo, panilag na lang sa mga lupok-lupok dira para at least inabalang makakwan ka man maka-enjoy ka man. Sa Bacolod, check naton karon kung kumustang baklanay sa palupok. Sa inyo, banwa kang syudada, i-chat man di sa aton, be. Kumustang baklanay sa palupok na may bakal man? Action firing line. Do kahina, gid, aside nga may COVID-19, kita nga do ang aton nga kinitaan, subong kajutay, gid, bangod nga kapila ka bulan, may tatrabaho sa mga utod naton dira, jutay income, bangod sa pandemya, ang mga tao duway naging masyado mangana magbakal palupok kay ti una gani way kwarta. Ikaduha gina discourage kita sang presidente or ginapangabay nga di na mga palupok Instead magturutot kita dira. Pati ganing turutot action Oliver ginabawal sa DOH. Kay base mag-alalasik laway mo sa piyak balay bla. Action firing line. No kabahol maning sobra na maning pati ang turutot do bawalan mo pa. Pati pagkanta. Oo, sa mga videokihan, tinag sa videokihan, guro, hindi pwede kung dira sa sa may damo, tawo, guro nga ng common blang microphone, pro kon sa inyo malay sulod yung sang compound kag puloy, anyo daya, sino mambing, do pwede gid guro ka video, kay guro Action firing line. Sige, amo na karol istoryahan ta kag ang senaryo diri sa syudad sa Bacolod karon with Action Eden Aboso kag iban pa sa Action Eden, Action Oliver may na interview nga duha ka amay imbes ang celebration nila sang ila sining bagong tuig ari iya sa ospital king kabataan nila sa ospital ka mga lalapas ang mga balatian. Action firing line. May mga gwardiya kitang istoryahon karon ibang mga gwardiya blay nga imbes ka mag-celebrate ka sa bagong tuig mo dito sa inyo Ployan diri kaya sa dutihan mo tiway kahimo tawag na isang serbisyo publiko kag trabaho na mo kag abi nyo kamulang pati pulis, Philippine Army, mga nurses naton ang doktor yati on call na sila ya. Anytime pwede sila kapuli iya. Ha? Ang mga 24/7 nga trabaho, mga call center agents naton na. Kag ang iban din mga kawatan man nag-grab man opportunity. Action firing line. Kag, syempre, kami diri sa Action Radio, until mga si Action J. First time Action JM. First time mo na ito, ikaduha mo na nga tuweg, diri ka. Imagine mo na ha. Ako gani, pila ka tuwig nagyan ko kidney, patrolman ko ng suna. So why na puli, ay konsultiro ka na okay naman lang. Action firing line. Pero kung may sawat mo namin gid puli, no? Kay namin man ako sakos kabataan mo lang ato kato. Kag iloy gid mismo kay kuisa sugo sa trabaho, sige lang, talagsama lang na. Kinchindi man ang Ginoo sa trabaho. Action firing line. Sige, last 18 sa aton sila nga pagpangalagad karon dugay-dugaya. Mayano-yano lang kita sa aton nga balitaan sa mga gabi ha kay kamonambal naton maselebrar kita dugay-dugay sining COVID-19. At i-celebrate ta na nga kay ibilin tani si COVID-19 sa 2020 dalon taya ang kamaayuhan naton sa 2021. Ang iban nga may balita sa national to kay Ariyo kundi ang Pfizer ni mo ning ginestorya before, no? Ang FDA posible mag-approve na sa ila sini emergency use authorization sa bulan sang Enero 2021, no? Sunod diri kay FDA Director General Eric Domingo, mga duha ka semana may evaluations nga patigayunon kag may ara sa mga consolidations report nga ila ginahulat before nila ini-aktuhan ati mayo man kabalo ka ining Pfizer mga kaksyon damo nagasaludo sining nagaproduce sa mga bakuna bulong kag iban pa. Action firing line. Dapat bala sige o galing dito sa California may isa ka Pinay nga gin-injikan siya sang bakuna halin sa Pfizer Action Oliver pagkatapos mga isa ka semana nagpositive siya gyapon sa COVID-19. Action firing line. Nano sitwasyon ni man. Pero may explanation di sila. Kay ining isa ka nurse nga 45 years old, nagatrabaho sa duha ka local hospitals dito, na? May explanation di sila habang nila once nga isa ka shot pa lang, 50% pala nang maagom sa lawas mo. Kag dapat may second shot pagid, may kadua nga inject para maghimo sa nga 95%. Kag ang iya gading nga span gali sini nga makaprotect sa kagalingon mo 10 to 14 days Action Oliver
nga maglikom da siya sa lawas mo. Ti ining nurse nga ini, mga anom palang kaadlaw, nga na-injikan siya sang first shot niya, ay, nakabatsyag sa iya sang muscle pain, dira kag nagpalang luya siya, nagpa-check siya sang RT-PCR test niya, positive sa iya. Action firing line. Pero tema na may explanation. Dalang ko ano yung asta, no? At least may mga ideya ka mo, parti bakuna. Ang nami man nga balita, subong adlaw, ini nagwa bala sa Pulse Asia survey, bla, no? Nga, ang nagpanguna mga kaksyon, Aryo, manog hinampot palang pagtapos ang 2020 nga tuig mga kaksyon, nag-expectar tagani nga ang pamulitika mag-aumpisa iya sa kwan pa, sa dason pa nga mga Enero, Pebrero, Marso, Abi, subong yan nagwa na. Action firing line. Kaya ang survey mga kaksyon, nagapakita diri, ining survey daan kadako gadya sang bintaha diri Action Oliver mo, no? Pareho sa Action Radio, number 1. Ti survey ina, hindi mo na iya ma-deny, official ina iya, ining Nielsen, official ina nga naga-survey. So ti nag-number 1, damo na bla. Ti ining pagka number 1 man Inday Sara Duterte mga kaksyon sa pagka presidente on 2022 nga eleksyon, kadako gid sang tsansa sila. Action firing line. Ti hindi man na matago kay ti anak siya ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi man naton matago subong nga si Duterte mga kaksyon almost 80%, no? Sang Pinoy nagasaludo iya sa performance ni Presidente Rodrigo Duterte. May mga tigpipila nga hindi naganahan pero damo gidya ang nakagusto sa kay Duterte sang iya sini nga performance mga kaksyon. Action firing line. Nan, amo na da. So, bulabantayan taniya, no? Ara man nagasulod ba ang ngalan ni Senador Grace Poe mga kaksyon? Ahay si Vice President Leni Robredo ara sa katapusan. Action firing line. Tamo gani naghambal dayon Sir Action Oliver nga ang survey niya iya sang partido ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Ya kundi number 1 bata ya. Siya tistingan man kuno bla pa survey si Leni bla kay masarurot man na sila padalom si Leni malupad man na. Action firing line. Di amo na bla kadlaw-kadlawan ta lang niya na isubong ang gabi mga kaksyon ha. Kay ti amo na yang mga nabasa man sa publiko, daan kablo ka mga alam iya sang tawo ya mo, no? Kung damo maalam dira sa Malacañang, damo maalam sa iban nga mga sa opisyal tas gobyerno, damo alam ya nga mga publiko nga gihipos-hipos lang hindi bla siya wave la, gapasimple lang sila ya. Action firing line. Di amo na mga kaksyon ang ilang sini pananaw siya kay nagpa-survey abi ang party manliwat ni kwan mo ni Inday Sara Duterte kundi number 1 gid lamang siya Pero kung magpa-survey na karon ang mga taga-yelo manda, sigurado taga-yelo masarurot man na pasaka score nila. Action firing line. Sadya nga obra, no? Ay, pero tiya pamulitika sponsor Pilipinas naga-amat-amat niya mo. Anyway, sige. Amo na mga kaksyon ang senaryo gid sini matinion. Dira lang ko anay asta kay more on greetings kita subong nga gabi, no? Mga matulo-pulo panamyaw kita. Pabati ko lang ni gamay ang tingog sang Iloy. Atong Iloy ni sang engineer to bla o kon bago na-graduate nga engineering student mga kaksyon nga napatay nagligad nga si Mana, no? Sa aksidente. So, panawagan naton una na interview naton diring Iloy nagligad nga si Mana, pating pulis tanan ginhimo ta nagpanawagan kita. May lang kay sumungka gid ining driver. Ti na kwan gura. Di ko magpating way sa kabalo nga siya to nakadalasa. Daw kay posible naman na nga dira kahalin sa mo na nga lugar. Tapos salakyan mo may agi na nga hindi amo. Daw di ka gid mag-question sa una-una mo. Aring Iloy na interview na Action Art kay na ho. Please. Oo, sir, yung pabalo kami sir sa nga daan. Nagpabalo man ang hukot ko sir. Kaya nga ako ninagdok na may masungka ko no sir. May masungka? Amo naging pabalo sa inyo? Oo, gipabalo kami amo na. Pero igo nga nagpabalo. Kasi ang pulis pagulong atlaw na masungka ang driver. Aha. Why ka mo nakatagan tsansa nga masugilanon ni siya ang nagamaniho sa salakyan? Ang kilala ko nga, sir, customer pa na ako ba niya, Iloy. Kilala ko sila sa sila sila sa hardware na ako. Kapalo ko sa sir, akong bata. Pero nakasugilanon ka mo ni siyang driver, ma'am?
Oo, sir. Wala kaya kung nakabalo, sir. Nakatasit sa ano niyang mata ko. Kaya umbal niya ko. Nagtitik na lang ko no kay inay man lang. Kaya kabalo nga. Napatay na yung mata ko. Ay, sus. Oo. Ako na nga umbal niya. Oo. Kaya pagkaagap ako nung gari, sir. Sa 23, pa kuno sa nga po niya. Kuno na balan. Kuno nga ang iya. Kuno sa nakyan na igo. Uy. Oo, si iyagid man gali sa to sa lakyan sang sining suspect. Oo. Oo. Pero ano man, bangod sining pagsungka niya, determinado ka mo nga pasakaan gid siya kaso. Oo, sir. Pasaka din kami sir kaso. Sir, kayo sa iya, kabalo kaya kung anong ikamamili ng bata namon niya. Palangga niya sa tanan. Pag maalam niya, tapos ako, pero picture, ma-engineer ng bata ko. Pagwala na siling ko kung dito, Diyos mo sa aming bata ko. Hindi ko pagkatabo, ba sinabuhi pa? Sus. Sige, kilala mo kami. Wala kasi kasungka. Pisang hindi payawan mo pa kami tumita sa imo. Kung mo kilala mo man ni siya, ang suspect, kilala higit. Oo, sir. Kaya, amo na galing ko, sir. Kaya kilala, sir. Kilapit-lapit ko sa San Tomanan, din ko siya, sir. Oo, kilapit ko sa 15 anyos. Nautang sila sa hardware na mo. Nangila na palay. Inautang-utangan ni nanay niya pala sa amo. Nangyayloy na, sir. Ayaw-ayaw mo lang may adradi sa pagkatikulang. Pagkabalugay ko sa iloy ang bata ko kuno ang napatay, nang nalipong dito ng iloy, Sus. Gani, no? Galing kaya mo na balati, ginpalipas siya. Pag ginpalabot siya pa yung 8 ka adlaw, ginpa kayo uya pang salakyan niya. Pakay, uya pa, sir. Why siya... Sir, wala siya kung nakabalo, sir, nga na pitik lang bala, sir. Kung pitik na ang lupad mo kuno, kasi 120 kasi nakakita. Sus. Grabe. Ang overtake ko sa kuno, sir, kaya isa ka witness siya. Kaya kita mo, kaya sir, mga kakahapa, anong color, sa lakyan, ano may highlight, may ito, may anong color. So, isa to yung sir na naka-witness, isa sir, ang kambalya, hindi to yung highlight, ang nakaigo. Ang nakaigo, to yung sila niya, ang pula, to yung Innova, tapos niya, galupad, to yung daan mo. Grabe, no? Sige gali dalagan, guro? Mga 120, kung sir lagan niya, sir? Ang ambalya gani, ano na gani, sir, nga ang ambalya. Sir, siling ko ka isa-iya, so, hindi pa mula sir mag-atag statement. Kiling ko daw, mula na yan iya, sir, rason. Pasensya lang. Amo lang ang ginbungat ni Simo? Pasensya lang, abi? Amo lang na, pasensya lang. Ang balisa ko niya, kay wala man siya kabalo nga nakadalas sa ako mo niya. Iguga balaan ko, 23 ang hapon, na iguba gali ang hapon sa lakyan. Kiling ko sa iya, sa amo na siling ko, ambal pa ka amo na. Nga amo na itong sitwasyon nga nakiod ko ang motor. Kung gintabangan mo itong bata, kung ito sa madalas ka, itong truck malupit. Gani, no? So anyway, bisan pa man nga, why man siya gid daw nagpangayo, pasaylo mo, amo lang to, pasensya lang, amo lang itong inambalya. So meaning, mapasaka ikamoy kaso sa iya. Mapasaka, agad kami sir kaso. Yes, sir. Hindi yan sir mabatumba ko. Bata ko nga. Ang muda. Sir, sa tubo bata. Depression, sir. Grabe, ang palatrasyon. Si Prince, ma'am, nalubong. Okay, dira lang ko hasta mga kaksyon. Tamo nang ngoy-ngoy sang iloy mga kaksyon. Action firing line. Importante, before nag-end ang 2020, nagsungka kag mahatagan gidustisya. Imbes nga malo istorya, halan to tani action Oliver nagligad to nga simana, kay ti aksidente man iniayhan, ti karon niyang pamilya porsigido nga magpasaka gid sang kaso. Ti akwan ni reckless imprudence resulting to homicide. Action firing line. Timbes nga basi pwede mo lang to mariglo kasi mo ni may mga raso. Imagine mo to ang balsang iloy, hindi man i-confirm 120 kph ang lagan mo. Dito mo na dapat padlagano niya saka kuya sa halin sa Murcia pa doon Salvador. Hala pahuyab katutudo kay ang imo nga enkwentro to mga maya-maya nga mga kasapatan sa dala Action Oliver. Dire kay Ms. Bacolod diya nga sa pagkadamo sa lakyan. Di bisan gabi, hindi masaligan mga tao. Di kay damo sa lakyan. Di may tricycle, may e-bike, may mga nakamotorsiklo, may kung ano-ano. Ang mga tao sa Bacolod di danyo, wala nagatinulog ang iban. Di. Action firing line. Nagalibot lang yun ang iban. Di nagalagaw-lagaw. Abi kiti highly urbanized city ini. Doon di ka masyado makulbaan, blabisan maglinakat. Kaditi mo ng lagan mo. Pero hindi na confirm ang 120 kph ha. Kay kabalog ka, nabatian na isang iloy.
Pero bisan ano man na yung kadasig kahinay kay bangon may napatay, dapat sabton gid ni isang temprano patapat nagpakita. Action firing line. La City Media, pagbalik naton karon dugay-dugay mga kaaksyon ang sa aton nga pagpangalagad ang inyong nga mga mensahe isa-isahon tagina karon dira lang kamo ha. And then bukas kita para sa inyo sining live greetings mga kaaksyon sa 0963-757-0874. But I doubt Action Oliver kung may live greetings ni kay tagsa-tagsa subong sako niya sa pagpreparar mo. Pero dulonggan nila nakatutok diri sa Action Radio. Action firing line. Amo na iya. Kag ang kuan karon na pagbalik naton mangunsiho ta pulis diri sa Negros kag Bacolod anong deployment pratis kang panting pumuluyo naton nga doon di sila dapat kulbaan gid sa aton sila nga pagpangalagad karon na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, La City Media. May gabi lang kag Happy New Year. Ba naga-monitor subong si April Mallorca Orsabia. Ba salamat gid, no? Naga-monitor sa niyon. God bless man sa inyo. Rosalina Arellano Espadero Araman and Araman si Francisca Puso Madiraso. Good evening, Sombray. Happy New Year to all watching live from DC2 Region Pearl Homes, Barangay Alihis, Bacolod. Wow. And si Joe Abuana. Good evening, Sombray. Happy New Year to you. Happy listening kay Nanay Lourdes Abuana sang Sumag. Salamat gid. Liza Montecastro. Good evening, Sombray. Watching kag naga-monitor from Doha, Qatar. Makayuhom gid ko samta nagapamati sa imo. Happy New Year to all my family sa Mahima, Maylan City. Baaw kalayo si imo da ba? Halong-halong. Febrero, Happy New Year. Watching live diri sa Taiwan. Pa-shout out lang da pamilya ko sa Hinigaran, Sanday Art, Hensley, Tadifa kag Azli. Heaven, Tadifa, keep safe Negros. Salamat. Frank Nabisaga. Oy, sinong Frank Nabisaga? Happy New Year nung Frank. Sir David Cachumbo Araman, Sir Dingdong Severino, Sir Hercules Conotrigue, Nabisaga family sa Purok Abaca, Barangay Mailom, Kagawad Moding or Monding Hiruna sang Barangay Maaw. Happy New Year. Rizali Mayng Gabi man. Merly Gonzaga, naga-monitor man, stay safe and God bless sa aton tanan-tanan. Madong Edilaus, naga-monitor man, gihapon sa upod kay Nanay Isabel. Happy New Year sa imo kag sa tanan. Happy New Year mandatay. Guillermo Clarito, Sir Bry, kung Happy New Year maging happy man ta against COVID-19. Yes, amen. Dulaon tagi na siya. April Mallorca Orsabia. Action Bry, lihog tamyaw sa family Orsabia kag family Mallorca. Happy New Year sa tanan. Taga Masbate niyo. Si Guillermo again. Okay, nabasa ko na. Happy New Year mada sa imo, sir. And Rona Rehida Trava Arana naka-monitor. Sir Guillermo, sir, magpabakuna like Brena, parehos na mga pigado kaangay ko. At ilibre ko na. Di pa na sure. Si Marv Sel Aliho Pabol. Good evening, Action Radio Bacolod, watching live Paranaque City, Manila. God bless sa imo, sir. Bray, great ko lang Aliho family, Banwasang Ilog. God bless and Happy New Year to all. Wilma Cabarles, Action Bray, good evening. Nag-search lang ako sang paputok sa Facebook kag para wala ako delikado sa duha ko kahinablos kag ipablutot sa USB speaker. Nan, mayo pa na. Kuryente lang inkwentro mo da. Gamay nga kaon. Guillermo Clarito, Sir Bry, may gabi sa gabi palihog lang ko tamyaw sa Philippine Coast Guard nga abyan ko na si SN-2 Sir Junard Ostunal. Madamo gid nga salamat. Happy New Year. Si Ed Samson Almencion, naga-monitor man, no? Salamat gid, ma'am. The dog saver. Salamat gid. Dennis Richard Tiboroma sa Hinigaran, Sir Perti Japon Baklanay. Ay gali, ate kay culture tagid mo, no? Teresita Quaicong, good evening, Sir Bry. Happy New Year lang sa imo kag sa akon mga pamilya. Kasibo kag Quaicong. Homa Lomina, naga-monitor man. Happy New Year. Jocelyn Libuon Dispuho Araman. Athea Kim Iriman,
Good evening, Action Brian. Monitor lang ko ni from Murcia. Happy New Year to all. Eric Moico. Lenny Valencia, Happy New Year, Action Brian. Leona Grace Laparan, Happy New Year, Action Brian. Tamyaw ko lang, Family Laparan sa Barangay Pandanon. Don Salvador Benedicto. Monitor lang gid kami always sa Simo Pagpalayag. Salamat gid. Jocelyn Andrada Tiangson, Araman, Happy New Year man. Melvin Piniafiel, Happy New Year. Good luck to you. Salamat man, good luck madrasinyo. Lee Gay Villares Achivar. Good evening, hi kay Ramon Luce Achivar. Thank you, Action Bray. Salamat. Ginelyn Gonzaga Sarona. Good evening, Action Bray. Monitor lang kami, tamyaw ko lang si Mama Bileng. Kag Papa Baning. Daligid lang ha. Dano auto din nadula to ha. Oy, nadula kanugon ba? Lenny Valencia Liwat, daligid lang. Okay, aris bababaw guray. Puyitaod na to be. Why na? Sige. Araman si okay, sige. Jesselyn Andrada Tiangson. Sa dalawang balikan ko din sa dalawang kaya para maubos-ubos na nila yun. Kaya dugay-dugay damo na ta mga balita-balita ta. Rowena Muniez, naga-monitor man. Salamat, Happy New Year. Bongville Boards Jr., naga-monitor man. Happy New Year. Number 1, Action Radio Bacolod. Good luck to 2021. Good evening. Yes. Dapat good. Villafuerte Limited. Happy New Year sa tanan from Nonoy Villafuerte, London. Jose Mongcal Torilla, Happy New Year. Riza Alvarez, Happy New Year watching here sa Minnesota, USA. Good evening and to all my friend, to all my family in Gonzaga Subdivision. God bless, keep safe. Ana Mandrigos Rob, blessed New Year, Sir Bry, kag sa tanan nga may the whole world hila bitter 2021. Yes. Si Hibes Rosca Gamuso. Good evening, Bry. New Year watching from Timor-Leste. Pa-shots lang, sir, sa family Gamuso. Gamuso sa Bacolod at sa Kawayan. God bless us all. Sige. Rowena Muniez Araman. Hindi lang. Kaya ibang kakadula siya, no? Mary Jean Salodares, naga-monitor man. Happy New Year, ka God bless mandira sa inyo. Amy Esmeralda Dolido, Araman. Happy New Year, everyone. Good evening, Action Brian. Okay, ang ibang kakadula siya, no? May nagasampaw bla, no? Gian Ostan, mga Ustan family ko no, naga-monitor. Happy New Year, gid. Si April Balyorca Orsabia dito ni sa Masbate mo, no? Sige, mapawayway lang ko, dra lang ka mo ha, kay para ma-relax lang ko galingon ko ha. Sige. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo.
Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampenaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saysay anong kailangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman.
first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide magpalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Sige, abe mangonsiho kita diri sa syudad sa Bacolod makaksyon kung ano ang deployment karon sa aton sini kapulisan. Kay ni sila mga kaksyon way maniuntat ang lambiyong nila karon to ensure sa aton sining kahilwayan subong gabi, no? Sa tagsa-tagsa ka mga barangay. Doble ning ginabantayan nila subong mo ang magpalupok nga hindi sa mga gindesignar nga lugar kag ang pagbantay sa wala man naga-observe sang physical and social distancing mga kaksyon. Action Firing Line. Kag subong man waay face mask mga kaksyon. Amo na dang mga amo na dang ginahimo karon sa aton sining kapulisan sa pagbantay sa aton sining palibot, no? Way man ni sila way man ni sila puli-puli man mo, no? 24/7 man ang ilaw sining libot mga kaksyon. Online sa Firing Line. Sa baron tanianay sa aton sining linya, we have Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, spokesperson sa Bacolod City Police Officer. Maayong gabi dira sa imo. Happy New Year. Action Brian, Happy New Year. Mayong gabi sa aton nga mga ka-aksyon sa bugos nga katapos sang Action Radio diri sa sudad sa Bacolod. On behalf sang Amon City Director Police Colonel Manuel Alcano Placido, Happy New Year. Mayong gabi sa aton tanan, Action Brian. Yes sir, Happy New Year da sa imo, sa kapulisan kag sa imo sining pamilya, ano? Sir, anong mga kabalo kita last week pa lang, pila na ka days na kaligad ang pag-check sa Action Radio sa aton sining security sa PNP. So far tonight sir, anong scenario sa syudad sa Bacolod so far sir? Action Brian, diri sa aton sa syudad sa Bacolod, ginakalipay naton yan sa paghambal nga wala kita may na monitor diri nga mga major incident, no, sa aton nga ginapatigayon subong nga pagdiktoy asang aton mga personnel para ya sa pagbulag sang tuig
sa siniyang gabi. Kag sa subong Action Brian, mas ginapatutukan sa aton City Director ang aton nga mga community fireworks disposition at the same time ang mga mabiktima sang firecracker or palupok kay nagligad Action Brian. Last year 2020 may ara kita victim sang palupok nga 8 pero minor tanan. Minor de edad, so hoping ang isa sang objective sang aton deployment nga tani kung pwede na ito ma-zero. Yes. Na wala mabiktima sang firecracker at the same time nga mapadayon ma-maintain naton ang record sang Bacolod City Police Office nga wala kitaya sang victim sang stray bullet bangod sang indiscriminate firing. No, isa gina sang ginahandom naton kag kabay pa nga sa pagbulag sinitani sang tuig nga mangin matawhay, mangin malinong kag mas maayo pagid kun wala sing mga sunog, mga fire incident sa ato niya pagsugalaw sang bagong tuig Action Brian. Aha, amo ginapangita naton tanan-tanan, no? So, naka-deploy na, naka-plaster na sir ang aton sila nga mga patrol, ang mga motorcycle kapulisan naton dira kag tanan-tanan sir, ara nagalambiyong na, no? Yes, Action Brian, we are ready. Ready ang bugos naton nga kapulisan diri sa Bacolod City Police Office to respond sa aton nga mga reklamo o kung may kinahanglan sa mga police assistance. Kay tanan kita obligado kag hindi kita kabahin sang holiday or sang New Year celebration. Subong niya kay amo na gid man ang inang mandatos naton niya Action Brian. Yes, sir. Every time o every December amo inang ninyada sa aton nga trabaho, whether we like it or not, mangin amo gina ang pinaka-normal naton nga trabaho. Action Brian kabahin ina sang ang ato niya nga pagserbisyo sa aton pinalangga nga Bacolodon. Hoping lang ginabas ang ato nga City Director tani ang mga ginikanan mag-cooperar, mag-monitor sang ila kabataan. Kung basihan naton ang mga nabiktima sa naligay nga tuig, mga minor de edad ini. So mostly may-ari diri dako nga katungdanan kapabayaan ang aton nga mga ginikanan ng Action Brian. Aha. Ay, gani man sir, ano? So, why subong day off ang aton nga PNP tanan sir? Ano nga sitwasyon? Starting pa sang December 1, naka full alert status ng kita Action Brian. Buot siling nun, kansilado tanan nga mga leave, except sa mga naka-quarantine, except sa mga maternity leave, ini bago na to nakabata. Bala nga mga personnel. Yes, but sa except sa ila, tanan required. Maski naka-schooling Action Brian, required niya mag-report sa pinakalapit ng mga police station para lang sa tinutuyo nato niya nga mapadamo ang tao. Hindi manigar pag New Year, damo sang mga reklamo, labi na gid ining insidente sa mga maoy. Halos tanan gid man may mga selebrasyon. Pag may selebrasyon, may ara gid inom-inom Action Brian. Oo. Last year, sir, na may ara aksidente nga naglunta di sa Bacolod, somewhere dira sa Lopisayna Street, if ma-remember mo, may patay ginto mo. Anong aton nga precautions ni sir? Kay, ang gini mo, iya sa to, kundi ko magsala, do midnight na ginto, sir mo, inablang nagasinigabong na gid. Nung nagsakay ito sa motorsiklo, in fact, listener namon tong Iloy ginya, may ginaguyod to siya nga daw para mag-something nga maggahod lang gid, no? So, may natabo itong aksidente na disgrasya ginto. So, sir, anong imo nga panugyan sa mga utod na itong iban nga basi manghimo ba the same no, nga situation? Yes, Action Brian, una bes, hindi na kita gusto matabo pa ng insidente. Mas manami siguro Action Brian, suggestion kag advice na lang sa itong mga kauturan nga kadamo pamaagi kung gusto ginato niya may gahod. Yes. Hindi lang kita anay maggamit sa mga dalanon kay hindi manigar. Halos tanan subong na kainom gid amo naging manaya ang aton subong yang actual nga senaryo sa subong yang New Year. Ang iban I'm sorry sir, ang iban sir last 12 kay na kundi nagaluto-luto na nakatungging na sir mo. Kabahin na inay Action Brian. Palo ka naman niya sa ato niya balang kita yang nasyon ang may pinakalabang na selebrasyon sa Christmas. September pa lang niya, kaya December na iya sa Action Brian. Tukar na mo, tukar na.
Yes, so ako nga to be safe na lang, mas manami siguro nga. Dire na lang kita sa aton panimalay. Hindi nagya paryo ya sang una ang selebrasyon. Hindi naton ina matango bangod nga may pandemic kita observe kita ang physical protocol to be safe na lang ya sa tanan. Kung may ara kita palupok lang ta sa aton designated community parochial station. Kung wala, importante nga ara kita sa aton mga panimalay ka sa aton mga mahal sa kabuhi aksyon gayan. Sir, ang imo man panogyan sir sa mga inabalang hindi man lisensyado nga mga armas, no? And tapos kakalam sang kamot kadasigid kag daw ang iba daw medyo nakainom nagapasikat mananong panogyan mo sa mga gabi basi may magtimas ang stray bullet and palayo lang. Yes, Action Brian. Sa aton rin nga mga pinalangang bakulod nun sa mga responsable kag aton nga may mga konsensya naton nga mga pumuloyo hoping nagapamati subong sa Action Radio. Gapilar kami on behalf sa Amon City Director nga hindi ta napagamiton sa pagsugalaw sa bagong tuig ang aton mga armas. Kung pwede gani nga taguon ta na lang ina kay every time nga palukpon naton, hindi kita kapalok kung din magkadto ina iya ang bala. Kung palukpon mo sa babaw, sigurado mabalik ina sa dalom. Wala man bulas ang bala, kung sinong palupok, siya mabalik ang bala. Wala pa sang amo sina nga natabo diri sa Pilipinas, Action Brian. Dito gid sa piyak. Yes. Kag kung palukpon naman naton sa dalom, hindi man kita kasigurado. Kung hindi na makaigo sa matig-ah nga mga bagay, kag magarikusi o magabalik ang bala. Dako, ina nga para mongol dako ina nga problema. Sana hambal ko na nga kadamo sang pamaagi sa pagsugalaw sa bagong tuig nga hindi kinahanglan may madisgrasya, hindi kinahanglan may madulaan sang kabuhi. Makonsensya kita sa aton mga kauturan. Siguro mas manami, siguro sapat na siguro Action Brian nga subong okay kita, wala kita sang balatian, wala kita ma-infect sang COVID, wala kita matamaan sang COVID-19. Yes. Already dako na ina yang na bato naton nga regalo sa siniyang tuig kag hoping no nga pamatian nyo ang ginaapilar naton pa na sa aton nga City Director we don't want hindi kita ya gusto maski ganit sa aton kapulisan nagapilar man kita kaya sa amon niya sa PNP automatic dismissal na ya sa amon sa magagamit sang aton nga mga issued firearms tantamount to dismissal. That is a general order from National Headquarters. So sa aton mga kauturan niya mga civilian may mga armas hindi ta na inapagamiton sa pagsugalaw sa aton maguntuig. Dapat kita tanan malipay, dapat kita tanan niya magselebrar kay nakasurvive kita sang COVID-19, Action Brian. Yes, sir. With that, sir, maraming salamat. Happy New Year, sir. Kag good luck. Mabuhay sa aton tanan-tanan, sir. Yes, again, Happy New Year sa aton tanan, Action Brian. Kagabay pa, no, sa tawag ni pagbulag sang bagong tuig, magabulag man tani, no, ang COVID-19 sa aton diriya sa Bacolod, sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan, Action Brian. Yes. Mabuhay po kayo. God bless us. Yes, salamat, good sir. Salamat, good sir. Action Firing Line. Si Lieutenant Colonel Ariel Pico maka-aksyon ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Olay hunon ko na lang sa akon kamot we have on the line Police Lieutenant Abigail Donasco. Ma'am, magandang gabi po sa inyo, ma'am. Live po tayo ngayon sa Action Radio Bacolod, ma'am. Live ha, ma'am, ha? Live. Yes Hi, po. Sir Brian. Good evening po and good evening po lahat sa nakikinig po sa Action Radio po Bacolod. Good evening yes. po. Advance Happy New Year po sa inyo dyan, ma'am. Advance Happy New Year din, Sir Brian. Yes, ma'am. Konting katanungan lang po, ma'am. Kumusta ngayon yung buong Negros Occidental? Ayun, ilang oras na lang mga mamaya talagang New Year na. Ano pong mga ginagawa natin ngayon sa buong PNP ng Negros Occidental, ma'am? Yes po, Sir Brian. No? So far naman, okay naman po ang Negros Occidental. Going back po sa simbang gabi po natin po, no, wala pong naitalang incident po and po is lalo po tayo naghahanda para sa papalapit na pagsalubong po natin sa bagong taon po. Lahat ba ngayon, ma'am, naka-deploy? Mga PNP natin, naka-mobile patrol na ba sila, ma'am? Lahat yun ang pinaka-mandate doon? Yes po, no, Sir Brian, no. Ngayon po ay nakaano po tayo, full alert status po. Makikita din po natin yung mga police assistance desk po natin and ang beat patrol po natin. Diyan po, nakakalat po sa lugar po natin diyan sa Negros Occidental. Dito po, sa Negros Occidental po. Alam na din naman natin na hindi maliit yung Negros Occidental pero
So far, wala pa namang report na mayroong mga lasinggiro na naghahanap na ng away or dinala na sa mga police station, ma'am. So far naman po, Sir Brian, no, so far so good naman po. Wala pa po tayong incident or spot reports po regarding po sa mga lasinggero po or anything po na related po sa ano po natin sa pagsalubong po sa bagong taon po, Sir Brian. Sige, ma'am. Ito na lang po, ma'am, yung mensahe nyo po doon sa mga around Negros Occidental, doon sa may mga baril, yun, sa mga pulis ninyo, mga kasamahan yung pulis, baka puputok mamaya at saka iban pa na hindi dapat natin gawin, ma'am. Go ahead po, ma'am. Okay po, no. Sa lahat po ng kapulisan po natin po, no, sa Negros Occidental po, pinapaalalahanan ko po kayo na please be responsible po of the firearms po na issue po ng PNP sa atin. Wag po natin siyang ipaputok ng walang dahilan po or dahil sa sobrang kalasingan o gusto nating ma-enjoy yung New Year, gusto natin ma-feel yung kalabit ng baril or putok, hindi po pwede yun kasi po tandaan lang po natin lahat po ng actions natin ay may kaakibat po na consequence. So, i-reiterate ko lang po ang sabi ni Lieutenant General Binag po is mawawala po ang benefits natin pag naging irresponsible po tayo sa actions po natin. So, konting self-control lang po sa mga kapulisan and hopefully po wala pong maitalang incident po or accident galing po sa kapulisan po natin sa Negros Occidental po. With that, ma'am, maraming salamat po again. Advance Happy New Year and mabuhay po kayo, ma'am. Thank you po, Sir Brian, and advance Happy New Year po sa lahat po. God bless po. Yes, ma'am. Action Firing Line. Kompleto ang Bacolod City Police Office and Negros Occidental Police Office na palayag naton sa mga gabi. So far, ang Negros tulotaw higid, no? Way pagid sa anuman nga mga reports. Ang Bacolod the same, ang situation subong. So kanami sa aton sila pamatyagan. Pero di kita mangin kampante, dapat kamo dira nga naga-monitor, mangin responsable kita tanan sa aton sini nga kaugalingon. Action Brian Warden. Action Firing Line. Ang record subong sang kuano sang COVID-19 result subong hapon kung subong adlaw, ang Negros Occidental nakakuha or may ara sang GC size tanan ka nagpositibo sa COVID-19 today. Ang Bacolod may ara sang 7, no? Okay na lang na. So ikumpara mo sa pila ka mga nagliligad nga mga binulan nga kakululbaan tong kadamuon sang numero. Action Firing Line. Sige, mapulo pa namyaw kita anay sa mga utod na to na, no? Halin sa kay 5346. Good evening, Sobray. Pakigreet lang, Family Redilia. Always pamati, paborito kagidinanay. Thanks and God bless. Happy New Year. Salamat nila sa inyo. And halin sa kayo 7827. Action Bright, good evening. Happy COVID-free New Year. Wow, salamat. God bless aton tanan-tanan. Amen. Halin sa kay 5977. Advance Happy New Year, Action Bright. Tami ako family Laparan, Labaniego. Ari may nagtawag. Dali kay Basima live greetings siguro. Hello, good evening. Hello. Nadula siya, naga-miss ko lang siya, no? Hambal ko kayo na kung gusto nyo mag-live greetings o pwede, gina, no? Si Bibing naga-monitor sa Purok Tumpok, Barangay Pandanon, DSB. Salamat, gin. Action na Brian, advance Happy New Year. Palihog lang ko tamyaw sa family Torbella. Kag Pascolado, kay Mama Nita, Joy, Manman, John, kag si Bibi ko, no? Salamat gid sa pag-monitor. Sige. Happy New Year, Action Brian, si Tony Pantonia. Totong Dos, sa Bangga Totong Dos. God bless, always listening gid, sir. Salamat gid ra sa inyo. Action Brian, good evening. Pigaw gid ang baklanay di sa Amon Palupok. Action Brian, sa Magalyon kay Jutay ang langgid. Ang binakal, Action Brian, kay Lain langgid sang una, Action Brian. Gani man, no? Amo nambal ko kay na way labot nga may pandemya nga grabe ka strikto, way kapagid kwarta, ting tawo way nagidyaga na magbakal papalupok. Action Firing Line. Daw na amat dulang culture sang Pinoy, no, nga magpinalupok. Pero kon makabalik ta ni plak adlaw, nga way ni si pandemya makabalik ta ni normal, no? Kagang kahadlok bala against Duterte administration kaya mamalahin na kulbaan nato ni mo, no? Good evening, Sobray. Mati lang kami diya sa Sutay, Antipulo, di goal niya. Salamat gidra sa inyo, no?
Ren, hindi lang maulan kag matugnaw ba si kataruhon ako. Ano to ko naman? Action Bri, Happy New Year. Tamyaw ko lang amon kapitan sa barangay Magbalyo, Igan Antonio, John Alboro ni Galia, Soli Damo kami di. Gapamati sa imo kada gabi. Salamat, Happy New Year lang da sa imo. Salamat gid alin sa kay 6196. Salamat gid ha. Sige. Isa na lang. Halin sa kay 3886. Good evening sir, tamyaw sa family Marfield. Sige. Sa iluwan ko ni gamayo si J. Axel Candilario, naga-monitor man. Dejen Jonah sa FB pwede man ka-call live greetings. Oo. Sa akon katawag bala ma'am sa Maldito Black. Dali kami ga panawag sa ato no. Ari basi gusto ni mag-live. Hello. Re live sa dali gid lang ha. Action Radio ni ha. Paano tani mapakusog Action Oliver man? Standby lang na mama. Tani mama loudspeak lang ko dito ni ano. Dali gid lang ha kay ako mo dahon tani sila no? Ari galio may linya na di sa aton mo no. Dali lang gid ma'am, standby lang ma'am. Okay, pag return tani sila live talag sala ni once a year lang ning makachansa sila live diri tawag sa Action Radio sa aton sini nga pagpangalagan. Abi testingan tani abi. Hello, good evening. Hello, Action Guy, good evening. Ina. Sino sa linya naton? Hello? Hello. Sino ni? Jonalyn Dalbada, sang Baras Madinay, Negros Oriental. Oy, Bisaya, layo adi ka sa Negros Oriental. Kumusta po diha day? Kumusta karon? Okay lang, Mingay. Wala gaulan diha? Wala. Ay. Mingay, bete. Ari kami sa uma. Sa uma, kamo pero kapamati ka na sa mga Action Radio. Oo, ay Action Guy, may countdown kami karon sa gabi. May countdown kami karon si Action Marlon karon ma-countdown karon sa gabi. Mati ka mo da. Oo. Sige, may ara ka. Ano man? Wala, Mingay. Ginagawan ko lang mo na radyo. Basta Mingay, kung ari di sa uma. Pamati ka lang Action Radio. Kay kompleto tadi sa balita. Kag ano, malingaw ka di subong gabi sa aton. May tamyawon ka. May tamyawon ka. Sige, go ahead. Mayong gabi sa tanan. Action Radio Bacolod. Happy New Year. Ginatamyaw ko si Papa de nga nahigda. Napamati. Kag si Mama. Kag ang pamilya Albada nga dasadya-sadya subong sa baryo. Wala kami nakalakat kay kadulom tong dalan. Labambahan for po. Sa mga taga-talang bandali, Happy New Year sa inyo. Sa mga po mga friends, Happy New Year. Ay, Action Brian, regards ko galit kay Action Eden, kay Action Anka, kay Action Darrell. Ang amon nga mga three queens namon di ha. Ang amon nga mga quad angels di. Oo. Ang taga-stop nyo gani, kung pwede lang kami ang sa Negros Oriental, nami tani mag-interact. Nami tani no galing kay Bacolod kag Negros Occidental ang ini. Ahay. Gani. Sige lang. Sige lang. Kaya naman kami kapamati mo. Gani ba no? Sige lang kay anon tanak karon basi makagapamati subong manager namon basi mahuna-hunaan nya man na no? Sige, Happy New Year sa inyo da. Happy New Year halong kamo da. Anong handa mo da subong haw? Anong handa mo da? Ano lang? Salad, tapos baboy, tapos kanon, kag tinapay. Busupog ka namit. Why ka da cooks? May cooks ka daw ay? Wala. Ano lang, tubig, ice. Ano lang na. May manang uma mo ka, may ice ka da imo ya. May kuryente na? Ay, hindi. Ang papadalay namon may kuryente. Tapos sige. Bakal po gina mga alas 5 sa hapon. Nakapreparar ka na gid ya? Sige, salamat gid mayong gabi. Sige, thank you man. Salamat. Halong. Imagine mo na, no? Ato sila sa Umaya sa Oriental ya ho. Action Firing Line. So, gidi kami ngaw dito, diri na lang tamati sa Action Radio. So, may countdown ka mo. Kay basi sumala balang pag-isip nila 2021 naglima late sila. Ti pamati ka mo da karon, no? Okay, ma-countdown Section Marlon. Action Firing Line. Sige, tawag. Ari pagido may nagdugang o maubos ni karon ari. Hello, may gabi. Action Brian gabi. Oy, may gabi sino ni? Si John wala na ato ka man talose. Si John. Sige, bago ka lang ito nabasa. Greetings mo. Ang ginpang-greet mo. Sige, go ahead, John. Anong handa mo da subong, John? Tinapay, soft drinks. Wow, kadami, no? Ano pag yun? Importante o po ng pamilya, no?
Oo, kompletong pamilya. Kompletong pamilya. Sige, go ahead sa greetings mo, John. Go ahead, John. Sige na, tamyan ko lang amon, barangay kapitan na si Antonio. Happy New Year. Aha. Sino pagid? Si Maninoy ko, Urega, si Maninoy ko Duran, Guy. Aha. Okay. Si Longide nga kapamati man subong sa imo. Okay. Ano may palupo ka da? Mga amigo rin sa Purok Montalose nga, dahil uminom subong. Bauti mo nang masadya na basa arang barkada kag ang pamilya daw okay na na, no? Oo, pero dutay lang inom kay basi hindi mabutan New Year lang. Dungol man isa. Basta hindi mabutan New Year, matulugan. Matulugan. Oo, tulugan Matulugan sa kahulugbon. Nan. Anong sumsuman da? Anong sumsuman da? May kuyaw rin kinababoy kay mga 20 kilos Bauti, ayaw, wag ikaw na. Parte ba? Sige. Dan salamat, Ged. May gabi, Happy New Year na sa inyo. Ha? Happy New Year mas mo. Asimbray. Sige, salamat. May gabi. Sige. Firing line. Okay, ari mayari Kuya Bisita Action Oliver nga halin ini sa iban nga pungsod do. Ari sa aton sini nga linya. Hello ma'am, good evening dira sa imo. Hello, good evening. Action Bry. Yeah, see the accent, ano? The accent. Din gani halin gani ma'am? Sa Belgium. Belgium. Aw. Hello ma'am, taga din ka gani ma'am? Sa Bacolod eh? Sa may Fortune Town. Fortune Town. Sige ma'am, go ahead sa imo greetings be. Ang greet mo. Actually, mag-neighbor lang ta. Ay gali, ara ka sa tubang balay ko, di man? Hindi man. Isa ka barangay. Lapit lang. Lapit-lapit lang. Yeah. Pero ara ka subong sa Belgium, ya? Oo. Kumusta na subong ma'am si COVID-19, ma'am? Actually, okay. Okay. Okay naman. Nagtaway-taway Pero na. sige naman sila, sige na. Oo, taway na. Pero at least sige na sila pang inject. Okay. So, why naman delikado? Why naman delikado ang injection ni da sa inyo? Wala. Taran mga gina-start nila mga old, mga 70, mga dira-dira 80, mga sa home of aged. Dili lang gini sa Pilipinas guro ya nga injection daw kag nakulbaan sang tawo, ano? Actually, halos tanan di sa amon willing gid. Willing gid, oo. Okay. Doon ni sila doon nabila sila sa mga doktor, mga everything ma-feel nila sa lawas nila, dayon tawag doktor, pa-inject to, na-civilize sila. Ay, sige. Ma'am, ang imo sini nga pagpanamyaw subong nga gabi, ma'am, go ahead, ma'am. Basta naga-monitor gid ang pamilya mo subong. Go ahead, ma'am. For my family, sumagi sa may Fortune Town, Happy New Year sa tanan. Thank you sa mga picture. Yun din. Wala na. Hanggang picture ka na lang. Action Bry. Action Bry. Sa bilog nga Action Radio. Yes, every day, actually, station mo 12 o'clock to start sa amon lunchtime ka pa ko every single day. Wow. Pila ka na katuig da sa Belgium, ma'am? 21 years. Ay, pagkadugay naman gani. Why ka na puli-puli di or every year abi ano? Nakapuli ko na actually kami every year galing kay COVID. Pero sige job mo na nga mo nga travel. At least biskan paano. Yes, But next year, I hope next year matapos na ang COVID. Yes, ma'am. Mabisita sa Pilipinas. At least daw nag-asinso naman, tignan mo naman mga tourist attraction. At least makumbinta man ang iba nga mag-visit sa Pilipinas. Yes. Due sa mga picture nga makita nila. Wala. Like sa Bacolod. Ang complete name mo, ano yung bimambe? Kompleto mga pangalan? Kiba si Bayway sa Kabalo? Si Danny Chona. Amo lang na siya. Sa Facebook, Danny Chona. Sige. Salamat, ma'am. Good evening. Halong. Salamat man sa tanan. Happy New Year. Sige. Salamat. Sige, te. Action Firing Line. Taga Belgium. Ato, no? Ari pagod sa linya. Action Level, last one, ha? Hello, good evening. Hello. Hello, good evening. Wow, kanami. Nasa tingog. Sino ni? Action Bride. Sino ni sa linya ta? Tinita. Tabita, taga din gani? Taga Candoni. Candoni. Ba, atuman sa pinaka layo-layo man dis Negros. Kumusta da, ma'am, sa buong panahon, ma'am? Ari sa bukid sa Candoni. Bukid sa Candoni. Kumusta da sa buong bulubugnaw, gid, ano? Okay. Mingaw gid pero okay lang. May ano nang handa mo na subong? Man nakapreparar ka na da? May ako lang di solo lang ko di Action Bride. Ay gali, di nang imo yang pamilya kabataan.
Wala ko bata. Ay. Apon ba nara sa Bacolod? Ay, gali. Bati. Sige, importante Walang nga. visa. Nagataw, ganay man Okay ka lang mo. action, Bria. Sige, may tamiyawan ka, nay. Bita, nay. Oo, maayong gabi lang sa tanan nga nagapalamati ang mga pamilya Ubero, pamilya Tamayo, sang Himamaylan, pamilya Ubero, sang La Castellana. Aha. Pagtatanan-tanan ng mga tagpalamati sa Action Radio, mayong gabi lang Boss, sa tanan salamat. Action Right. Pila ka na, nay? Happy New Year eh. Pila ka na, nay, how? Pila ka na? Senior na gid ko, Bri. Senior gid. Di pa gid man halata sa tingog mo. 67 ako 67, baw. Sige, ang bana mo, tiga-obra sa Bacolod? ko kagapon. Ay, belated happy birthday dira si mo nanay, ano? Sige, thank you. Sige, salamat. Kagbay lang ang pagpamati na kay karon. Salamat. Supunan Mayong tamaning... gabi sa tanan. Yeah, sige, salamat, gid. Last 8:15 mga kakso. Action firing line. Sige, tawag lang mga commercial lang ko for a while. Pabalik ta, pwede ka mo gyapon ka panawag ha. Kay gin ibilin taning isa ka oras ta sa panamyaw. Kag sa patrol karon dugay paglibot-libot action eden mga ka-action. Action firing. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Isang mensahe. Ay, panawag lang liwat ha. May gabi lang kay Rodney Harder, naga-monitor man. Happy New Year! Araman si Marlon Sequinia Caniete, Virgie Olpinda, Action Bray. Good evening, Happy New Year. Great please Action Bray sa mga Olpinda family. Sa Kanturay si Palay, Happy New Year gida sa ila. Salamat Action Bray ha, kag utod. Hindi na tuman. Kanugon. Si Lenny Novera, Action Bray, monitor lang kami di Adventist Medical Center, nagbata ang bata ko. Tikon gid na, mayo gid na, no? New Year. Away, pagli New Year, no? Sige, good luck, gid. Welcome to the world. Kay baby dira. Sugpon kay nasa kay Virgil Pinda. Halong gid and God bless you always. Salamat, ma'am. Ikaw man dira. Si Ana Mandrigos Rob, kadlaw gid ko bala sang tao sa Negros mo. Uso gid ja ang word nga Cooks. Close up kag Colgate. Sadya lang enjoy the celebration with precautions everyone. Salamat gid nanay Ana sa imo nga pagkadlaw-kadlaw. Elizabeth Kasuyon Araman, Happy New Year Action Brian, Villa Esperanza Tangob. Musta ka mo da? Morden Gerson, pariente ko ni ha. Good evening Kuya Bray, Tamyaw lang family Morden, Kuya Bray si Jerry Morden, Michael Morden, Roding Morden, Elves Morden from Gerson Morden. Sa di ini man i-add ko na bi Gerson abi. Ang ako niya ngalan bi. Sancho Ariel, naga-monitor man, Happy New Year from Valladolid. Dejen Jonah, ba naka-live na siya? Bago lang. Sige. Ariman si Noel Amar, watching live here sa Niagara Falls, Canada. And Happy New Year sa Action Radio Bacolod kag sa tagpalamati sa buong Negros Occidental. Pwede ka makatawag sa akon sining kwan, sa akon sining personal na messenger ko maldito landa, no? Jod Gales Makawili Araman, si Banjo Arniho, Happy New Year. Si Dan De Los Santos Araman, Noel Amar again, patamyaw ang family dira sa Barangay Alihis, sina ni Perla, Reynaldo, Rorek, Mikey, and Ivan. Happy New Year to all. Joan Mel Araman, naga-monitor, God bless man, ano? Sa aton tanan-tanan. Marialyn Coronel Ngit-Ngit, naga-monitor man, Happy New Year. Eric Moico, Imbong Jocampo, Happy New Year. Teresita Constantino Agra, good evening everyone, Happy New Year po. Rodora Shoko, Happy New Year Action Bry and to all Action Radio Bacolod staff. Lilia Taton Araman, naga-live, Happy New Year, God bless. Noel Amar again, naka-share and likes na siya. Wilma Cabarles, salamat gid. Manjo Arniho, maing gabi Action Brian, Happy New Year. Lihog lang ko great family Arniho o Vashinda Binitin Morsha. Mama Jolie, Mama Tuking, Tita Dora. Helen Arellano Araman sa Kalumangan, Bago City. Batjo Bats, Happy New Year Action Bry. Happy New Year to the family, to my family, Batapa family. Stay safe all and God bless. Salamat gid. Rowena Muniez Araman, Happy New Year. Bong Billboards Jr. naga-monitor sa aton sa nga pagpangalagad mo kadamo-damo. Sige gid, thank you gid sa inyo, ano?
Neo Lee Araman, Happy New Year. Action Bray, ga-monitor kami always sa Bacolod. Maricel Bes Mirande, no? Happy New Year. Action Radio Bacolod, always lang di ga-monitor. Family Marande, God bless. Lady Novera Araman, JVL Lontayaw Araman, okay. Ana Mandrigos, okay, nakuan ko na ano na. Sir, hadlok ang mga tao sa Pinas ang vaccine kay mayan base bala fake vaccine how unlike sa other countries wala sila na hadlok kay trusted man niya ang mga vaccine, ano? Hadlok dito nga ginayos kay very strict ang pagkontrol sa mga bulong or vaccine. That's the result of too many fake tao nga nagahadlok. Correct na. Damo abisang kwan. Damo himo di sa aton. Sige. Relax lang ko, gamay lang mabalik ko dugay. Ha? Sige, last 8:20. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan responsable ang pagbalita pagdahil na ipalat na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan
radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa Warden Action Firing Line. Okay, mga tag kita na'y wawart sa mga gabi. 500 pesos. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, this time makwata magabot taray 500 pesos kay pahingagaw tani sa 3 Kings no? Action JM. Okay, sige. Sino ayan amangin mapalaron sa buong gabi nga makakuha naman sang 500 pesos sa aton sini mga tagpalamati. Action Firing Line. Standby lang anay for a while sa mga greetings na ton. Dali gid lang ha.
kay unahon tani anay, no? Ang hindi ko malamutan patawag karon basi ma-accommodate ka mo ni karon Action Marlon sa gulo gabi, ha? Sige. Depende sa situation natin, ano? Las 8:29, nagaring na. Aha. Salamat, gid. Bow. Taga diri lang sa Bacolod ni ho. Sako gini sa luto subong mo. Basi galuto suma ni bla Balenciana. Taga Banago da, paki-check sa inyo cellphone da. Oy, ring lang nga ring how. The number you have dialed is now Isa na unattended. lang. Okay, balikan ta last one. Kay ngitaan ta iban karon. Sige, kanugon 500 pesos. Imagine mo nga makabaton kapag bukas ang 2021 may 500 pesos kay Action Oliver, no? Isulod mo sa wallet mo kag hindi pagastuha bilog nga tuig tanawon ta kun madulaan pa unod ang wallet mo. Be? Baka kanugon, no? Kanugon. Basiga labugay pa ni sang salad yun lang. Okay, good. Okay, mangita talo at isa. Mangita ko at isa. Ari nagbunot kita lain naman nga numero. Pasensya gid. Sa way na bunutan. Okay, way na bunutan. Sa way nagsabat dira. Balikan tani. Kamay gabi lang kay July Derla Celestial Hongko Tigsmana. Happy New Year to all Action Radio staff watching here sa Cambridge, UK. God bless us all. Salamat. Marisa Ganal, good evening, Action Bri. Happy New Year and I miss you and God bless you. Ngayo ko number new thanks gid. Nagring sa gihapon. Salamat gid kinagring. From may Bogra ko. So may gabi. Hello? Hello, may gabi ma'am. Inday. Kasi nga nili, Ogaw? Ara si Ma'am Charlene Parinyo. Oo, ako ni. Ay, ikaw ni. Timusta may may gabi. May dito na ka pang New Year sa inyo? Sila sa Leo, Ogaw? Taga-Action Radio niya. Oo, sir. Ano, sir? Good evening, sir. Anong handa mo daga? Wala kami, wala kami naluto namin di sa gamay nga pinilito nga baboy, may nga luto mo kapandan. Wow, di ka magambal gamay nga baboy basi bakti na ha. Jutay lang guro, jutay. Oo. Sige ka pamati ka sa Action Radio. Sobrang sir, may ko pamati, sir, kaya dati sa pati kami. Okay lang, pero Action Radio listener kagidya. Oo, sir, sige. gagawin natin ito balita. Sige, nagdaog ka sa 500 pesos ha pagkatapos ng New Year, balik ka sa Action Radio ha. Oo, sir. Sige, congratulations. Nagdaog ka sa 500 pesos. Ano gani exact address mo gani? Sa barangay kami sa Nahalin, sir, Nakalota, sir. Dali gid lang ha. Kay duga sulisas ning address taon. Tagal Carlo. Anong ngalan mo gani? Si Miss Charlene pa rin nyo, sir. Oo. Bali, nga nabutang mo di, taga Purok Pag-asa, Barangay Tangob, how? Okay, kung gusto mong star, sir, nasa ilo kami. Sige, dawat lang yapon na. Sige, may 500 pesos. Pero sir, pero excuse me, kaya mo naging lugar sa barangay, sa Pag-asa, sa Tangob. Kaya Tangob, ko tapos dili ako nakapamana, sir. Dira ka nakapamana. Sige, daog ka 500 pesos, ulat-ulat, talanda kami ma-text na simo, tapos matik kagid Action Radio, tapos ang inyong lipay-lipay na, ha? Sige, salamat. Thank you very much. Sige, mayo gid nga New Year. Happy New Year. Happy New Year. Good luck dira sa inyo tanan. Action Firing Line. Gaprang ka man ang bahay mo, tiya mo to, 500 pesos. Sa iluhan Action Oliver ang patrol sa Sirimaterion. Kay si Action Eden, sa mga caller natin, daligid lang ha. Kay si Action Eden, may na-interview nga ka-interesting story nga konta ni inis sila mag-celebrate sa Puloy-an. But because ang ila siling inang medical problem, hay-ari di sila sa hospital, subong niya, kaluluoy na. Action Firing Line. Isan gamay lang no? Pila lang katinion kay inang anon ta akomodahon ta ni mga tawag ta. Daligid lang ha. We have ang patrol Action Eden, may gabi. Happy New Year! Happy New Year man dira sa imo.
Ano, bongga. Do concert na yaw. Nagasigit, ano? Yes. Kumusta ang palibot, ha? Kumusta ang palibot sa subong? Ga-enjoy yun action na Bri. Kahit naga-ulan-ulan, subong tiyempo, naga-tulotalitki, tapos nagadamol, tapos tulotalitki naman liwat. Pero ang aton, siniwang action, sige lang yapon action Bri, no? Kahit ikay na may na-interview kita manog baligya mais, may ara. Kita na-interview manog baligya mais nga hambal niya action Bri. Ubuson niya dapat ang iya nga mais para may inugbakal siya sang noche nila nga magpamilya action Bri. Sini nga gabi. Sihalin sa ugto pato action Bri do tay pa lang tong naiban sa mais niya. Kaya ang mais subong do hindi man niya hindi dala bala sa lamesa sang Pinoy. Ganito, no? Oo. Di galing kay ti amo lang na action Bri ang iya pangabuhian. Ti wala gid siya mahimo. 32 years na siya action Bri nagabaligya sang mais. Kag ti do normal day lang ni kuno gyapon sa ila action Bri. Ang amo ini nga okasyon. May nastorya man kita kay na security guard action Bri, no? Ang pangalan niya si security guard Rolly De La Real. Kapamatig. Susubong, hindi lang kuno pagamba kung diin siya naga-security guard. Okay. Pero first time action Bri ko, no, nga natimingan gid nga wala siya sa ilabalay sininga New Year kay tagasagay sa action Bri. Si medyo nagaluha-luha man siya gani. Kahit do ka ano ko bala ko action Bri do ka hindi siya sanay kumbaga na mag-celebrate sang New Year na wala o kung hindi upod ang iya pamilya. Okay, kung ninabalang may kanaanad, daw ga problema ka gina mo. Pero kung doon naandan mo naman lang, daw ka okay naman lang siya no? Para sa aton bala nga doon naandan. Gani man, no? Though feeling, though OSW, so close yet so far ang concept action Bri. So close ka lang sa imo balay, kaya rin ka naman sa Bacolod. Pero kalayo. Oo, hindi ka makapuli, magano, pero sige lang, tsendihan. Pero action Bri, may ari kita subong niya sa Tubang, Balasang, Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Kahit may ari, di action Bri, duha iya ka mga amay, kay kabalo naman kita, hindi bawal to yung magdamo, balakwan, manugbantay sa pasyente dito sa sulod sang hospital. Di nalabyan, tadi sila kay inaction Bri, kay ti ari, di sila ulan, init, talithe, ari lang sila action Bri sa higad, nagapaambi action Bri, kaya wala man sila may mahimo. Kaya wala man diri sila pamilya nga pulian, kag hindi man nila mabayaan ang ila pasyente diri sa hospital. Mangkoton action Bri, mga isayon kita, kat para somehow, ang gapamati, wala sa aton action Bri, makambal, salamat, po, kayo po pamilya ko subong. Yes, correct na. Para ko sang simpleng handa sa akon na mesa. Kung mabataan tayo istorya, Action Bri, sa kaupod natin diri subong. Sir, may gabi live ka sa Action Radio Bacolod with Action Brian Morden kag Action Eden. Sir, ano gani pangalan to, sir? Maricanoy, ma'am. Maricanoy. Sir, taga-diin ka? Minapasok, Calatrava. Minapasok, Calatrava. Sir, ano mo gani ang pasyente, sir, sa sulod? Bata ko, ma'am. Anom ka tuig pa lang. Tapos may tumor sa iya siya nga duwagid kuno na kabilog. Tapos hasta subong ay pagit siya na operahan. Kaya gikinahanglan sa una X-ray tapos CT scan. Pagkatapos i-biopsy naman sa kuno sa Martes naman pud kuno schedule. Tapos tapos kuno CT biopsy naman sa kuno chemotherapy naman. Buti na ko. Way pag inaoperahan, ma'am, pero tinaluya akong bata. Pero bilang kasakit ang iyat yan. Subong gani, kasakit naman po to. Sinong bantay ito? Sino to gani ka bantay sa susulod? Ang iya Iloy, ma'am. Pila na kamo di, sir, kaadlaw? Saan pa kamo di? Bali, sato pa kami, 22 pa kami nag-labot, ma'am. Nasa subong, ay pagin. Tugod silingon, sir, diri man kamo gali sang 24, sang gabi, kag 25 sang aga. Oo, di. Ma'am. Grabe, lisura kita among sitwasyon, di ma'am. Kaya, grabe. Pikado padaan kayo, di. Grabe. Subong pa lang din naka-experience nga bagong tuig, New Year, ari lang kami di sa higat sandalan. Ang imo, iban ng mga kabataan, sir, diin? Ato sa akong mama, gimili lang naman dito. Sa Latrava, sir? Oo, ato sa balay.
Amo lang to siya nagbantay dito karon. Pila ka bilog bata nila ni? Sila kabilog bata siya. 5 ka bilog akong bata, ma'am. Ikapila ni sir ang aresto. Bali, 5 na siya. Kamanghuran. Oo. Sir, basi may pangamuyo, ikaw para sa Previous Meal 21. Ano yun na, sir? Ang wish lang na akon sa 2021, ma'am, nga bata, nga maoperahan siya, kag maging successful ang iya operasyon, kag mag-ayo gid ang iya kabuhi, ma'am. Amo akong ginahangyo gid sa Ginoo, muna gaayo lang akong bata, ma'am. Okay. Sir, basi nagapamati ang iban mo tong kabataan kag imo mama dito sa Sagay I mean, sir, basi may ambal ko sa ila. Mang, are ko gili sa Action Radio, ma'am mo. Mang, kung lihog lang ko sa mga bata na akong dra, kamo lang ipahala sa kay ari man kami hindi man kami kapuli. Ambot, way palo kung saan ko kami makapuli siguro. Sige. Okay na Action Eden, daw di magwanta. Salamat gid, sir. Sir, salamat gid. Yes, Action Brighty. Mahulog na gin. Pero amo na Action Bright ang kaina bala sang nakita ko di sila. Grabe ang struggle. Kaya ako dumaybay naman lang. Kaya kita ko man di Action Bright ang sitwasyon. Ikaw na lang bahala da, Councilor. Tubang Balasan Bryce sa Regional Hospital. Na di bala kamay lang na dinagater. Nagpasalamat man sila with the help of Barangay Kapitan Madeline Diaz, Action Bryce. At least somehow may ara di sila sang pwede sila ka CR, pwede sila Action Bryce ka panglaba bidiri, kabilin sa ilang nga gamit. Pero ang paminsaro nila nga Action Bryce nga ang ila pasyente ara dito sa sulod. Hindi nila tanan to sila makabantay kay isa lang man ang di ara dito, ang Iloy ara dito. Ang amay ari dire, ang Iloy ari man dire, ang tatlo ka kabataan at tutoy Action Bryce na bilin sa ila sa Calatrava. Galinaptang huna-huna ya sa to, by porte. Yes, Action Bryce. Grabe no, sa aton sining mga ka-action. Amo na ba hambal nila nga be contented kag dapat pasalamat gid of what you have now, especially sining grabe gid Action Bryce mo ang nagyanta sining tuig 2020 kag kabay pa sa tuig 2021 mas makabawi-bawi na Action Bryce ang tanan, pero dapat we should learn nga hindi man niya pag-intuon, hindi man pagbaldugon ang iban ang tao para sa kaugalingon nga interest. Yes. So, dapat ang mga New Year's resolution, i-share talaga Action Bryce no kay kaina to walang bali sa security guard nga interview naton. Last year ko no ang iya New Year's resolution. So, kung ito 2020, hindi na siya magpanigarilyo. Okay. Nahimo yan Action Bryce, wala na siya nagpanigarilyo. Gito mang kota sa liwat, sir, ano ang New Year's resolution mo para sa 2021 hambalya? Ma'am, hindi na ako mag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Kabalo ko matuman ni Action Bryce kaya hambal niya wala na tadaan nga tigulang, ma'am. Basi pulihi ang jutay ko nga masave bangod sa akon nga pagtrabaho, pakadto lang sa akon sini nga mga bulong. Correct. Kaya mo na nga mga realizations, Action Bryce. Kanami lang, kaya natapos na ang 366 pages sang Book of Life na naman Action Bryce. That's why nagwas first blank page na sa 365 sang aton new journey, sang aton new life. So you should write a good one kuno Action Bryce. Okay? Importante nga sa kadamon sang tao sa kalibutan sa natabo ini nga pandemya, we are standing right now Action Eden until next nga mga inoras nga way kita natamaan sining pandemya nga Action Eden. Amo nang pasalamatan ginaton. Correct, kag tama gina Action Bryce. Kag kabay pa nga ton sining mga ka-action, mag-enjoy upod ang pamilya subong likawan ang mga insidente kag aksidente. Ang mga naga-ino, syempre hindi gyud malikawan Action Bryce nga mag-inom sa makalubog nga ilimnon. Sa lang ipasulod, hindi pa pataka sa ulo. Kaya para kapuli charot. May gabi lang kuno sa kay may gabi lang kuno ninang Eden kuno lang sa kay Caitlin Nang Mahaparte no. Mayong gabi dira kay Ninang Aninang sa nga Ninang kay ako maano sila. Ikaw sino si Ilan ni sino namin yan Sila ni Action JM. Kambal ko gidaya. Kaya New Year's resolution kuya dapat straight to the point. Gaugtas ng iba mga mos ni. Galungo naman sa? Si Ira.
Sige, kay maakomodar ko na yun sa mga caller to. Oo. Happy New Year dahil sa atin sila mga caption, Yes. Action Eden, bantayan kanila karon sa gabi ha, kay ma-countdown ikaw, no? Of course. Ari ko yung Japon niya, Action Sige. Bray. Salamat. Okay? Salamat, Action Bray. Halin sa patrol, Action Eden Aboso. Merry Christmas or Happy New Year, gali. Sa tarantat natin ng mga ka-action. Salamat, Action Eden Patrol. Dali mabaton kita tawagan na. Hello, good evening. Hello, Action Bray. Good morning. Good evening. May gabi daw sa inyo tanan-tanan taga diini. Ako yung sinusip ko sa mante. Ito na nagkadto sa... Ato na sa kayo doctor. Ito nga ano ha. Okay. Sige, manamyaw ikaw. Manamyaw ko. Sige. Sige, go ahead. Dito tamyaw ko na ako niya ni Diyan sa punta ko niya si Alma Matos. Ang madabidikit. Madabidikit. Ito ba namin dalay? Aha. Action Bray. Happy New Year. Happy New Year dasaga. Ikaw pa da Action Radio ba? Ang ibang ginapasigabong Action Oliver Music, ilay Action Radio nga napasigabong nila do ka nami, no? Sige. Salamat, Gid. Salamat. Mayang gabi. Happy New Year. Enjoy. Sige. Action Firing Line. Sige, si Nay Iloy ginado na nawag to mo. Sige, hingagaw, Loy. Ha? Sa kay Ace Diaz naman niya, Happy New Year po, Action Bray. Shout out ko lang da si mama ko Celia Diaz kag manong ko Vercel Diaz kag si David Ahyahay nga nagapamati gid subong sa inyo sa Daptap Lantad Silay City. Salamat gid. Si Aaron Tagonera naga-monitor man. Salamat gid sa pag-monitor. Sige. Hello, good evening. Hello, sir. Good evening. Live ka sa Action Radio Bacolod, Action Firing Line. Sino sa linya gani? Si Mila Baryon, sir. Sa Agboy ni. Kando ni. Ay, ikaw to kagina, lain man tong kagina. Ako to gina, sir. Ang dial ko gina. Tapos siling ko bala. Lagi ko magkapitan ng ngalan ko ba? Ay, why get? Anong taninay kay kadamo-damo? Hindi ko ba, sir, ginahulit ko ginang radyo nyo. Ang radyo ko. Dati sa inyo. Amo nang pamatuod, Nay. Amo nang pamatuod, di ginaraffle, gininamon niya. Hindi kay kung ano-ano lang. Yes, kabay pa na yan, no? Sige. Sige, sir. Salamat. May tamyawon kaliwat? May tamyawon kaliwat? Sige. Natamyaw ko dang mga tanan man yung mga yung sinayar kag mga bataan ko da sa Bacolod man. Merry Christmas lang, Happy New Year. Sige, salamat. May gabi. Salamat, sir. Sige. Thank you. Sige. Action Firing Line. Anong tanagaling, no? Kay ginaraffle, gid, no? Dali, gid lang, no? Dire sa piyak naman tanga side, boperte sa kadamo sa ila. Oo. Dali, gid lang. Kay dire sa piyak basahon, tani anay, ho? Always gid ko, Action Bride, pamati, are sa ato niya. Hello, good evening, ma'am. May gabi, live ka sa Action Radio, subong. Manamyaw ka? Happy New Year lang da sa imo na. Salamat, Gidloy. Kay tatay mo di. Salamat kay nag-number 1 ka mo. Ay. Salamat man sa grasya na din baton ta tanan-tanan mga muyo gidta para mapalayo ta sa COVID. Kag number 1 ka man. Nakbaton ka sa akon. Stay rin na may gabi. Salamat. Salamat. Kung lapit ka lang di kadtuan ta ka kanaan sang lechon mo. Ito di bala na kay may luto ko din. Sige. Mga buwas alagawon ta kada. Sige, salamat, Loy. May storya ka. Sige, salamat, Ged. Thank you. Salamat. Sige. Portino, imagine mo na. Salamat, Ged. Action Firing Line. Ubuson tanan ni panami. May ara pa ta batch na Sir Action Lever, no? May isa pa ka batch, no? Hingagawan tanang iban, no? Action Bray, manawag ko liwat, may tamyawon si Papa. Sige, tawag lang. Good evening, Action Bray. Happy New Year sa tanan nga taga-Action Radio Bacolod. Salamat, Gid. Happy New Year da, Action Bray. Permigid ko gapamati, Action Radio. Hasta, Gid, sa gabi, Nanay Luwing niya. Asuya ni 84 years old sa Barangay Pacol, Bago City. Wow.
Subog na tulog-tulog na higda-higda na ni sinanay kay mabugtaw ni karon sa lulas gabi, no? Si 28 naga-monitor man si Matinion. Action Bryce, okay mo gid kami sa Talakdan, Kawayan, Nene Amar ni Migo ni Action Art. Bao, salamat gid. Happy New Year, Idol. Bry, monitor kami di always sa Agisan. Tamiyaw ko lang ba na ko Salvador kag sa mga bata namon Mike, RB kag si Charm. Thanks Idol Action Bry and the Happy New Year Drasimo. Sige, hingagawon tanay basa tanan-tanan ho, no? Happy New Year Action Bry number 1 for many years to come. Alan Navales niya. Thank you Gidrasinya. Ara man tutok sa Matinion si Sir Noel Amar. Okay, sige. Borogodo, purti man nga ngalan nyo. Borogodoy, Stogodoy, kabudi-budlay klaseng ngalan. Sir Brian, may gabi. Shout out lang ko please family Muya, Tupal, Rodriguez, Ligaspi, Zamora family, sang Mansilingan. Salamat, Gidak Sir Brian. Si Chris Megador, Araman, si Nang Araman, no? Idolo ko ni Sinang, may purti din na magturo TikTok dan ini, no? Si Ma'am Donna Robles Pro de Galidad, San Diego, California. God bless Madrasinyo. Naga-monitor sinima tiniyon. Si Nioli Araman. Sige, ma-commercial ko gamay gid lang ha. Pagbalik ko, ang iban balikan ko pa Action Oliver. Take over Action Oliver. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang balitang ito. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Action Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable at Pabalik sa aton nga pagpangalaga, ginadulong naton na sinimaterial makaksyon ang DTX 500 capsule. May caller kita nga gawan taniya kay nga gawan. Hello, good evening. Hello. Hello, may gabi. Hello. Oy, may gasama to. Oh, hello, may gabi. Oh, arana. Sino sa linya ta? Kasi tignan niya sa mga sa Dipol. Happy New Year na. Happy New Year. May tamiyawan ka, sir. Sige. Panabi ako sa Ligidro sa nanay ko na. Sige, go ahead. Sama po akin yung Gadula-dula ka? Gaulan-ulan da guroy. Hello? Sige, salamat. May gabi. Nautod. Gautod siya. Okay, kasakit. Sige, nautod siya, no? Anyway, sige, salamat gid sa mga pagtawag. Pasensya, gid ang signal medyo nagadula-dula. May gabi lang kay Tors Vergara Sancho. Nag-monitor si Faith Joy Tambukon Palanog. Good evening, Sobray. Shout out lang family Mondia. Tambukon family. Happy New Year dra sa inyo. Araman si okay, nabasa ko ng iba na. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Good evening, Sombray. Happy New Year. Gali sa family Abara, Gabotero, kag sa imo. Si Nietania sa Isabela, Negros Occidental. Salamat. I wanna wish you a Merry I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Si Charis Bien, aramana ka hingagaw man. Happy New Year. Tamyaw lang ko ng family Bermudo. Gapamatigi ko na. Pariente ina ni Sir Rods Palma. Pwerte yan, ha? Feliz Navidad. Feliz Navidad. Si Toto Fernando Gutera sang Payaw, Binalbaga, Negros Occidental, nag-monitor man. Nanay Esther. Esther Bell, salamat din sa pag-monitor. Noel Amar, na nagapanawag sa atin. Hello, good evening. Hello? Hello? Ay, nano ini? Hello, may gabi. May gabi. O, nadula. Dalagid lang, ha? Gadula siya. Diri ko sa piyak na side. Last one. Hello, good evening. Hello, good evening. Sino sa linya? Si Bigol ni Nation Braya. Taga din gani?
Sutayan si Pulo la. Okay. Sige, tamyaw liwat. Go ahead. Happy New Year na. Salamat, sir. Ikaw manda. Sinong tamyawon? Gadula-dula ka, good, sir, no? Plus. Sa bata ko na gula. Ay, gamonitor ka pwede? Gamonitor ka masubo. Ano handa da? Sa ito. Bow. Okay, sige. Good luck. Halong-halong sa palupok, Halong-halong. Sige, salamat. Salamat, may gabi. Sige. Okay, sige. Okay, oras ta do ko lambos na. Baga pa sigabong gis lagalyo. May gabi lang kay Angela Liarte Gayondato. Happy New Year, Sobray. Greet ko lang familia Gayondato sa Nigaran kag Subuman sa area sang Himamaylan mga kaksyon. Pwede kita sang igo pang oras sa aton sini nga pagpangalagad. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpangunan Action Rex Cantong. Station Manager Action Una Magbanwa. Upod naton diri ang technical side, we have Action Oliver Pason. Ang aton sining IT, we have Action JM Baikin mga kaksyon. Sa admin naton technical department, sa news team, sa bugos nga sa drama department, sa bugos nga Action Radio, naga-advance sa Happy New Year gid kami tanan-tanan sa aton sining maukod nga mga tagpalamati, ano? Kag banabog nga salamat sa inyo sa nga suporta sa tuig sang 2020 despite of ang mga difficulties nato nga nagyan sining pandemya nga ini. Pero nagapabilin kita gihapon nga naghatag sang serbisyo publiko. Kag pinakanami pag dire kay gindulong nyo ang Action Radio upod sa inyo nga kita nangin numero 1 base ya sa survey sang Nielsen mga kaksyon 4th quarter of the year 2020 and official ina yang result mga kaksyon. Padayonon tani ang pagka numero 1 naton kun way kamuda mabulubudlayan gid kami dire. Sige, Happy New Year in advance mga kaksyon. Dugay sa Action Marlon mabulos sa aton para sa countdown dira lang kamo kay malambiyong patrol ta sa Bugos nga Bacolod, Bugos nga Negros Occidental sa mga reporters naton idulong ang mga pinakaulihi nga balita mga kaksyon. Ini naman sa Action Brian Morden. O ginatamyaw ko lang Happy New Year man ang bugos ko nga pamilya Morden kag Despi family, Torobilla kag iban pa. Iloy ko da si mama gamay kag mga utod ko nablos kag mga kapuhan ni apo na. Pamilya, Happy New Year sa tanan. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilimati tabwas sa panibago paghangkat sa aton kabuhi. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action